kinahanglan ka balas ang dugang kaalam o kung pag-intindi kung paano basahon ang English System of Measurements nga gamit ang imo ruler sa pag-ubra sa mga house planning task nimo. Subong, ang LH Home Designers TV magadulong sa inyo sang presentation nga magapakita kung paano basahon ang English System of Measurements. So, bear with us. Mo ini ang aton English System of Measurement. Sa aton ruler, makita naton ang inch diri, halin sa 0 pakadto sa 12 lang. Ang ining numbers nga malaka, amo ini ang English system sa aton ruler. Ang basic unit naton, inch or inches. Ang isa ka ruler, may ara lang nga 12 inches o kung 12 ka pulgada. Antes kita magapadayon, dapat tandaan naton nga kung magbasa kita sa mga takos, mapa-English system man o kung mapa-metric system, always start with 0. Halin kagid pirmi basa, ang takos mo, umpisahan mo halin sa puno sang tarakson mo, nga itadlong mo ang 0, kag kun diin diretso, kun diin pakadto sa punta, ang pagpahasunod sang numero, didto ka man patin sang takos mo. Tandaan, maumpisa gid kita pirmi sa 0, hindi sa kilid sang ruler ha. Ay may ruler kisa nga may space pa sa binit antes mag 0. So umpisa ka gid pirmi sa 0. Tandaan naton para hindi kita magsala sa aton nga mga ginatakos o kung mga takos nga ginbutang. Sa screen makita naton ang example kung paano magbasa sang space nga halin sa 0 pakadto sa 1. Ang halin sa 0 pakadto sa 1 o kung ang space nga nagataos ang distansya halin sa 0 pakadto sa 1, ginabasa naton nga 1 inch. Amo man ini ang enlarged nga division. Kung sa ruler nimo, halin gid pirmi sa 0 hasta sa kung diin nga kurit nagtadlong ang imo nga takos. Ang space amo na ang nagapakita sang distansya nga makuhaan mo sang measurement paagi sa graduation o kung mga kudlit-kudlit sa ruler na pili mo basahon. Sa atong screen, makita naton ang enlarged division sang aton nga 1 inch. Based here, naka-indicate nga may 16 ka divisions ang aton nga 1 inch. Amo ini mga divisions 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So paano natin basahon? Base sa concept o kung idea nga ang 1 inch gin-divide sa 16. Para hapos sa aton mag-intindi o kung magbasa sa measurement nga gamit ang 1 inch o kung ang English system, focus naton attention naton sa 16 divisions. Halimbawa, 16 divided by 2. The answer is 8. So since kaduha gin tunga, ang sang tunga sang duha ka tunga o kung ang duha ka parte kang 1 whole, ang sang tunga niya mabasa naton nga 1/2. Next, 16 divided by 4. Kung ang 1 inch i-divide mo sa 4, so ang sabat 4. Ay ang 4 ka divisions kang 1 inch amo ini. 1, 2, 3, 4. Ang isa ka parte kay 16 divided by 4 is 1/4. Ang sunod 2/4 or 1/2. Ang sunod
3/4 kag ang mosunod 4/4 or 1. Ang 16 i-divide naman naton sa 8. Kung i-divide mo sa 8, ang sabat duha. So isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, 8. So ang una nga division ginabasa 1/8. Sunod 2/8 or 1/4. Sunod 3/8. Sunod 4/8 or 1/2. Sunod 5/8. And then 6/8 or 3/4. And then 7/8 and 8/8 equals to 1. Ang masunod, ang 16 divisions upon ang 1/8 i-divide naman naton sa 16. Kung sa 16 equal parts, ang isa ka parte ginatawag 1/16. So amo ini isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, pulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ang isa ka parte amo ini 1/16. Sunod 2/16 or 1/8. Sunod 3/16. Sunod 4/16 or 1/4. Next 5/16, 6/16, 7/16. By the way, ang 6/16 gin-reduce sa 3/8. 8/16 so 1/2. 9/16, 10/16 or 5/8. 11/16, 12/16 or 3/4. 13/16, 14/16 or 7/8. 15/16, and then 16/16 or 1. As you notice, makita naton nga lain-lain ang denominators diri sa idalom. Ang original, kung i-divide mo sa 16, dapat ang tanan nga denominators ang fraction just like 1/16, ang idalom nga number puro dapat 16. Insa nga may 4, insa nga may 8, ag insa nga may 2. Ang sabat kay tungod ang fraction naton nga in 16 nga denominator kung ang denominator nga ginagamit 16 in-reduce naton sa lowest terms. So amo ini ang pagbasa sang mga divisions sang aton nga 1/8 kung ang division 16 divisions. May ara pa gid sa iban, may ara pa nga 32 divisions, may ara pa gid nga 64 divisions. Pero bisan may ara pa ina sa imo pulgadira halimbawa, pilion mo lang, tultulon mo lang kudiin ang ginagamit, kudiin ang 16 divisions para mas mahapos sa imo magbasa. Kay ang usual nga ginagamit 16 divisions man lang. Dawa ay man sa may nagagamit sang 32 kag ang higher pagid is 64. So for us, para may basic understanding ikaw, kinahanglan maintindihan mo gid ang bisan 16 divisions kay magamit mo ni sa pagbasa sang mga English system nga measurements kung ang unit of measurements ginagamit inches or inch. Natunan naton kung paano magbasa kung ang graduation 1 inch lang. What about kung magbasa kita ng takos nga masobra na sa 1 inch? So halimbawa, halin sa 0 pakadto diri, mabasa naton nga 2 and 1/4 inches. Sa masunod nga example, ang takos naton halin naman sa 0 pakadto diri nga linya. So ang ini nga linya suno sa aton natun-an ang ikaduha nga nga mas malaba sa pinakamalipot 8. So meaning ang pagbasa sini kay una pa lang 1/8. That's why ang aton pagbasa is 3 and 1/8 inches. Sa sining example makita naton nga ang takos napaigo diri sa 16 divisions.
o kung ang pinakamalipot na kurit sa mga graduation sa aton ruler. So malapit ini sa 3/4. Ang 3/4 naton is 12/16. So 12, so this is 13. That's why this is read as 1 and 13/16 of an inch. So I think may ideya kamo kung paano magbasa sang aton nga English system of measurement. Sa aton padayon, gusto ko ipaabot sa inyo nga sa sunod naton nga presentation o kung part 3 sini, aton dapat abangan kay tun-an naton kung paano gamiton ang ruler sa pagbasa o kung pag-locate sang takos o kung magamit naton sa pag-ubra sang aton nga mga house planning activities, just like basically sa aton floor plan.